Ato mga liwat sanday United States President Donald Trump kag Chinese President Xi Jinping sa isa ka bilateral talks sa South Korea. Nagkamustahan ay sanday Trump kag Xi sa masobra isa ka minuto antes sila nagsugod sa ila pribado nga pagistoryahanay nga naglawig sang duha ka oras. Gindayaw ni Trump ila meeting ni Xi kag gintawag ini nga isa ka dako nga kadalagan. Ginpahibalo man ni Trump nga magapatuman sa sang mas manubo nga taripa sa mga Chinese imports kag nagsiling nga hatagan sang China ang Amerika sang mas maayo nga access sa ginatawag nga rare earth o kon mga mineral nga ginagamit sa paghimo sa mga electric cars, computer hard drives, TV screens, jet engines kag iban pa nga electronics kag military weapons. Ginpahayag man ni Trump nga pirmahan sa Amerika kag China ang isa ka trade deal sa masunod nga mga inadlaw. Iniya mo naman ang unang nga pagatubangay na Trump kag Xi halin pa sang 2019 sang nagkitaay sila sa G20 summit sa Osaka, Japan.